Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline na karon nga adlaw, Huwebes na kita, Nobyembre 25, tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta kamo masuki namon nga matagpramati sa kanginan amuman sa online nga mga supporters, mga viewers, listeners sa Aksyon Radio Bacolod via Facebook kag sumong man YouTube nga nagatutok na diri sa aton sining pagpangalagad. Langoy na magka-aksyon naton sa on-air kutong malabutan sa ngaton sining broadcast karon na nga aga. Wherever you are, ang aton gin nga pagpanamyaw. Kumusta ang ini Huwebes nga adlaw kag pagbugtaw today? Sa aton nga magka-aksyon di kamo magkalipat, may 30 ka adlaw na gidlang nabilin kag Pasko na. Payara naman sang 30 City kadlaw na bilin sa tuig 2021. Aksyon Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Kumusta kamo? Mga kaaksyon nato na kapin pa mga Ilonggo, nga mga OFW, mga Ilonggo, nga mga Negrense kag Bacolodnon nga nagatutok na kag nagaupod sa aton pagpangalagad karon nga aga. Kumusta? Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad rami-ramihon naton ini. Now, nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. I-check naton kay may advance information kita nga nakuha nga at least ang RIATF through DILG may ara na sanggin pagwa nga sabat sa komunikasyon o kung ginpadala nga sulat ni Mayor Bing Lunadia angot sa gusto sini nga klarifikasyon kag sa ginapatuman sang probinsya nga pag-require sang espas sa mga nagabiyahe pasulod diri sa Negros Occidental sang espas. Now i-check na lang karon para once and for all. Kabalo ka maghunila ni taning DILG kang may official statement nga pagwa or the RIATF for that matter matapos naman lang nimo no ang ining sahi sa mga update para mahibaluan taw ano ang masunod nga himuon sang Bacolod City if in case kayang report nga nakuha na tundo ginbuylugan kag dogin paboran iya sang RIATF ang ayo sang probinsya but we need a confirmation to that issue. Kay gusto nato na nga at least ma-inform taman damo ang mga taga Bacolod nga ato dito sa Metro Manila nga nagahulat subong sang update sini. Hindi lang Metro Manila kundi bisan diin kaman nga bahin sang Pilipinas once nga magsulod ka diri sa aton sa Metro Bacolod ti
kapin pagid kon eroplano nga didto nagahugpa, nagalanding ya sa silay, you need to secure espas, no? Maparehistro kagid. Now, may ara man kahapon report kag si Attorney Diaz palayag kahapon nga may nagpalusot na sampiki, no? Nga vaccination certificate, may nag-idea gid yan, no? Tika lang, may mugid ko magpalusot kasi ni kay number 1, i-quarantine ka, ang matabo mga kaaksyon, kung i-quarantine ka, ikaw ni malukdo sang tanan mo, ang gagastuhanan pati na ang pagpaswab sa imo. O, ti dako ni nga problema mo iya kunali magpalusot ka sang piki nga dokumento. Lantawon mo bala ang imo sini nga atubangon nga konsekwensya, ding kakita ya. Kung hinali, matukiban nga piki ang imo ginpalusot nga dokumento, way labot nga i-quarantina ka, ti ikaw ya mga support na, sang imo sini nga galastuhan pagkaon mo while nagatiner sa quarantine center, kagway labot sina, take note, ang may ara pala sang swab test, ang swab test ganaan, ang pag-insindi ko, kuan ini mo, ang matabo sini sa swab testing, mga 4,000 daw ang gasto sina, ti ikaw na iya malukdogid. O, ti kalamay mo gid kunali magpalusot ka. Now, why pa man subong officially kay why pa sang napadala nga komunikasyon or sabat officially para nga matapos na ining issue party sa espas, no? Luyag na ito ni Baloon ina kay parang once and for all mabalaan tala kung ano ang next nga tika nga himuon insofar as aton sining syudad, sining kagabi ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, whatever decision nga magwa sa ulihi, no, in the coming days, siling nga respetuhon ina sang city government. Panindugan sang syudad, siling nga sa Iloilo, why naman require ang espas? Take note ka, Bacolod City, kung returning residents ka, unrestricted subong, gin-set sang Bacolod Committee on Returning Residents nga si Councilor Cindy Rojas, nga once mag-apply ikaw sa espas, automatic approve, no, ang imo sini ang pagpadulong diri sa syudad sa Bacolod. They check tani kay kabalo ka at the end of the day, kung ma-settle na ni, at least makapadayon na kita mo, mangin matawhay na ni tayo yun na bala. Kaya isa sa mga bagay nga dapat istoryan tatan ni subong is the preparation na sa vaccination o national vaccination drive sa palabuton nga Nobyembre 29 nga labot ini Disyembre 1, 3 kadlaw ini nga vaccination drive sa bilog nga pungsod Pilipinas. Basta gani vaccination drive amo nang isa sang dapat tagid tutukan no? Para at least mabalaan tani kon ang target nga gina-require or ang gusto sang DOH nga target for Bacolod and Negros malabota. Ining numero, like in the case of Bacolod City, di may ara sang 66,000 plus nga dapat matigayon gid sang Bacolod City nga mabakunahan sa sulod sang 3 kadlaw. Anyway, when you talk about the vaccination activity, ang Bacolod City may mga vaccination drive sa mga schools, ara gyapon sa mga mall, sige-sige man, at least tayo yun, no, ang pagbakuna. Kagabi na labayan ko dira sa bahin sang Jollibee, no, sa Jollibee sa Lopez East, kadamo sa nagalinya to kagabi, no, nga luyag magpabakuna. Di kabay pa magpadayon ini mga kaaksyon. Ano pagid ang pila ka madalag ko nga balita, no, nga aton tutukan karon nga aga. Now, ma-check man kita mga kaaksyon,
angot iya sa latest ang good news subong, hindi lang Negros Occidental, kundi Negros Island nga mag-congressmen, suportado nila ho ang ginaduso angot sa pagbalik sang Negros Island Region in IR. Hotline. Ano pa? I-check tani karon ang panibagong pagsulundan kay on December 1 ang Mambukal Resort mabukas na liwat, no? Maga-operate na. Pero may bag-o ipatuman nga mga regulasyon. Kaya ano ini nga mga regulasyon? Ano ining matabo? No? I-check ta lang na kay para at least ang may plano damo nang nahidlaw nga magkadto sa Mambukal, daw nga mag-enjoy, mag-atinerda, mag-overnight, magpulo-paligo, banding upod sa pamilya, pero kumo gingamit ini sang provincial government nga ginpamtangan sang mga nagpositibo sa COVID-19, tilawig-lawig, no, ginsira sa publiko ang Mambukal Resort. Ubos iya ang tourism industry sa bilog nga Negros Occidental right after ang ginalugan na kag-ara kita sa alert level number 2. Kumusta na kamuda? No, si Councilor Novero na lang liyog na. Basi kung makasabat sa i-check naton ini kay active cases sa Bacolod na ganubo na gido. While abot sina, i-check naton 3 days vaccination activity. Now, ang DILG that includes sa kay mamemang sang EOC so far subong hindi pagid available for an update kung ano na ang natabo sa sulat ng padala ni Mayor Bing. Okay, siling ko once and for all kung may sabat na nitani ka maklaruhan mabalanta kung ano ang mangin advice manaton on advisory sa mga nagabiyahing nga naga-inquire diri sa aton, no, diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ang pagnubo sang kaso, no, sang COVID kadadlaw, Negros Occidental, actually kag Bacolod City, nakita ta nga sige ang pag-drop, no? Nagapabilin sa single digit, naga-double digit, pero gamay lang. At least kung ma-maintain ni tani, masigi-sige ni, basi kung mangin merrier ang aton Christmas, no? Kag ma-continue ang alert level status both in Negros and Bacolod City. Pero ari ay kung partible COVID-19, no, pakarolan kong iban nga mga nasyonal ta kay damo gid ko obligasyon kag ipit ang oras ko. Ari sa aton sining nga linya si Councilor Renisito Novero ang chair sang Committee on Vaccination, sang Quarantine Centers Action Team. Dutay na lang gali subong ang nabili, no, nga ara active cases sa mga quarantine facilities ta. No, at least naganubo sa kadadlaw. Online sa hotline. Nadawon ko lang siya, no, while ginulat nato ng replies ng taga DILG kag ni Ma'am Emang on the update sa ESPAS issue. Councilor Novero on the line, sir. Good morning. How are you? Good morning, Aksyon. Inyo bilog ng management and staff kag sa aton mga palangga kag maukod nga tagpalamati mayong aga sa inyo tanan. Salamat gina. Pero by the way, sir, before sang update sa quarantine centers na, tundo ay paginsubong update talin sa DILG sa sulat ni Mayor Bing? So far, as of now, meeting man kami, wala pa kami kabaton sang isa ka reply from DILG. Okay. So, ulat-ulaton sa paghihapon. Aha. Sir, on the active cases, nakita ko diri do anom na lang gali kang mga quarantine facilities naton ang may mga nagatiner nga active cases kado nang nubo na gid because ang damo nga mga recoveries. Nagnubo na gid kag ang insak ang aton quarantine centers nga naga-serbisyo sa buong mga actually, pwede na nga, mabutang na ni Tani sa isa lang mo. Okay. Galing kay baka maayo nga may 4 kita gihapon nga bukas na mga public schools. Pero bangod siyang kadiyutay, pwede lang nga ni mabutang sa isa na lang. Tani, agud na isa na lang set up sang personnel ang ma-attender sa ila. Mm-hmm. Although may open pa man ang aton nga South Hills,
pero due time man ang nadaang gina-akomodar subong Mhm. kag ang aton midway. Okay. Mga lubo-lubo, less than 10, no? Aha. Less than 10. So, nagapakita nga ang development kag ang sitwasyon sa aton emerhensya kag pandemya sa Bacolod is really going better. Okay. Now, since nga ang pinaka-latest, as of yesterday, nga record of 58 na lang, sir, all in all, ang active cases sa Bacolod? Yeah, 58 ang active cases. Pero kung imo tanawon ang damo mga returning residents, hindi magina sila nga mga positive cases. Okay. Ang gina-quarantine naton. Ang ginapang-isolate naton daw jutay na lang git. Aha. So, ga-expect kita nga kung mag-continue ini nga status, more or less, base kung mag-jutay pagid, no? Kag masira pagid ni o temporarily nga isira ini nga mga facilities kumo why nagidman sang i-cater kita. Oo, in fact, masugilano naman ko na sa aton EOC personnel, sa ilan ni Dr. Nan, kung pwede, mabutang na lang anay sa isa na lang tingop ang mga positive patients, kung di tayo naman lang, kag pwede man lang matingop sa isa ka iskulahan. Okay. Kay agud nga, kay man kada quarantine or isolation center action art, inabutangan taman na mga personnel mo, at mga pulis gani, inabutangan taman na kumatingop sa aton sa isa ka lugar. Himuon naton. Pero i-confer ko pa na anay sa aton nga mga medical personnel. Okay. Sir, Monday na ang National Vaccination Activity o Vaccination Drive. What was the latest preparation of the city? Ang mga sa barangay nga Risbacuna Centers, ang mga Risbacuna Centers gid naton sa bilog nga city nga i-utilize, kumusta na? Well, ang aton preparasyon sa siyudad sa Bacolod, sa idalom sang mga instruction ni Mayor Bing, kag guidance ni Vice Mayor Elcid, kag sa aton mga medical personnel, ready gid kita katama. Okay. In fact, may mga preparasyon kita nga no less than 31 ka mga vaccination centers. May mga preparasyon kita nga mga no less than 46 ka mga vaccination teams. Kada team sila may at least 8 members ng vaccination team. Okay. And we are geared towards preparing and towards hitting the mark of at least 22,000 vaccinees every day. Okay. In fact, ang former administrator naton, VP Ad Emang, naghatag na ganito sa amon some kind of instruction. Halin sa iya nga, kada isa sa amon nga miyembro sa Grupo Progreso Subong nga nagapadalagan dapat in charge sa pagdala ng mga dalalon nga bakunahan sa mga lugar o kung mga vaccination centers nga lapit sa amon. And, guys, sa amon may obligasyon. Yes. Ang nagligat nga adlaw nakita naton sa data nyo ang pinakadako ng in one day vaccination activity is 13,000 while ang ginahatag sa aton nga target nga dapat mabakunan kada adlaw is 22,000. Are you optimistic nga malabot ay ni Councilor? Hopefully malabot naton ini. Ang akon lang punto nga tani ang aton pumuluyo mag-volunteer gid pala, hindi na magpatigya kag hindi na magpaguyod kundi sila naman mismo voluntaryo nga magkadto sa aton mga vaccination centers nga nahamtang lapit sa ila puluyan at convenient para sa ila. Kay wala, kay kamo amo ni Art ang problema ay kay kon wala sa payan nga ready ang aton personnel, wala sa payan nga nahanda ng aton mga vaccination centers, wala sa payan nga mayara kita sufisyente nga bakuna. Pero kung ang mga tao mismo hindi magpabakuna, di sino da bakunahan mo, di? Correct. Diba? Pero gina-emphasize naton ini, ginaliwat-liwat nga ang pagbakuna hindi risgo sa aton kabuhi, kundi nagahatag seguridad, kasiguruhan batok
sa hindi makitaan nga kaaway amo ng COVID-19. Mas mahadlok kita. Lagi na-emphasize nila Mayor Bing, pinamigid sa among mga meetings, dapat mabalaan sang tao kagilagid marealisar nga mas mahadlok kita sa COVID-19 sang sa bakuna. Kaya ang bakuna, kita tanan na bakunahan. Ikaw na bakunahan ka naman, Aksyon Art. Fully vaccinated na kami di halos. Fully vaccinated. Kaya, tanan, wala man siyang malaan nga natabo sa inyo, di ba la? So ako, amuman. So we are all living evidence na wala siyang malain nga nagadangat sa lawas sang tao nga nabakunahan. Pero damo ang wala na pakunahan nga natapikan sang COVID-19 nga nagkalamatay na gani. Okay. Ang iba nga wala nagkalamatay pero seryoso ang nangin kahimtangan kag dako ang balayran sa ospital. Hindi natapalihog maglapot pada. So anyway, mag-update lang kami sa inyo while nga nagahilapit ang pagtakop sang weekend kag on Monday. Dira na kita, no? Mag-umpisa kag magapatigayon sang 3 days nga vaccination drive sa bilog nga pungsod that includes sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. On that note, Councilor, thank you so much for the time. Thank you very much, Aksyon Art. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Good morning. Aksyon Hotline. Councilor Inisito Novero. Now, sa iya part, may meeting misla kagabi, but why pagin maka-update, no? Ang DILG, we keep on calling sa kay Director Engineero, halin pa kagabi, halin pa kapon, galing kiti why gid siya sang sabat, no? Kagin pa hayag tuhoy dire. Aksyon Hotline. Ang sa national, tanan subong nga mga kandidato, aspirant, no? Kita na to, nagpa-drug test. Tinigative halos kalabanan result nila, ho. Siling sa mga netizens, isunod nila yan after the drug test, nga ibulgar man sa publiko ang ilasalin, no? Ano abing hambal sina? May arayan magpangisog ng salin nila, ibuyagyag man sa publiko. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world.
Account ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEC Aksyon Radyo Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa Lacarluta. Pagkatapos, yung sa ilong dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So, ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give
credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan tirador arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog gam. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Babalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, atensyon kamong inyo so mga cellphone bala i-on nyo gid kay dugay-dugay. Makuha na kita sang winner nga tagan taton sang sa pamaskwa diri sa Aksyon Radio Bacolod SAP sa ARB. Magabaton na naman ang lucky winner takaron gaga sang 500 pesos. Aksyon Hotline. So, dugay-dugay lang na may bisita kita dugay-dugay man, no? Ipabati naton si former Senator kag House Speaker Alan Peter Cayetano diri sa aton nga pagpangalagad. Morning lang anaya sa kay Rotsi Wendan Lamoniro, Windam, no? Si Mi Bang, Ronnie Bolivar Pasigna, Ana Sinoro, Nong Henry Suson, Jeffril Mendoza, Jocelyn, good morning man kay Paring Chupoy Magbanwa dira sa Macau, China. Salamat gida Gian Mar Tagle. Silingya tamyaw lang opisina sa Department of Agriculture sa Valladolid. Salamat sa mga taga DA dira ha sa Valladolid. Cecilia Bautista. Thank you gid. Martin Aliling, Jan Acosta, kay Inday Blasa at Tia Kim Iriman, Rochelle Fulinso Susana, kag Jovi Monares. Si George Madrid, siling niya shout out diri sa Cadiz family Fajardo nga always gapamati no sa Aksyon Radio. Si Melanie Calvas, thank you gid. Araman si
Tony Gador Tugunon, Madam Vanessa Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, dira sa Pungsod, Amerika. Salamat gid sa inyo ha. Ang iban mensahe karon na lang dugay-dugay. Ariyoy pabati nato na nga aton sining interview with the former Senator and former House Speaker Alan Peter Cayetano. Mga ka-Aksyon, may ara kita espesyal nga bisita karon nga agad diri sa Aksyon Hotline para nga makigbahin at nasa linya natin ngayon ay isang Kristiyanong leader, abogado at mambabatas na pinagkakatiwalaan ng mga Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho sa loob ng halos 3 dekada na paglilingkod bilang Cabinet Secretary, 4-term Congressman, 2-term Senator at Speaker of the House of Representatives. Ipinaglaban niya ang karapatan ng pinakamaliliit at pinaka-nangangailangan. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang Speaker, naipasa ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga apektadong sektor at nagpapalakas ng ating bayan kontra COVID-19. Ngayon ay abala siya sa pagtulong sa ating mga kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao sa pamamagitan ng kanyang sinimulang Bayanihan Project na tinawag na 10,000 pag-asa. Kumugit kumulang 13,000 katao na ang nabago ang buhay at nabigyan niya ng bagong pag-asa na makaahon sa buhay. Ang tinutukoy ko po ay walang iba kundi ang Speaker of the House at Mr. Bayanihan, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Maayong aga, Aksyon Art, at lahat nating mga kababayan na nakikinig ngayong umaga, maayong aga sa tanan. Maraming salamat. It is an opportunity at na makapanayam po kayo ngayong umaga. Speaker, patapos na po ang pagtalakay ng 2022 proposed budget sa Senado. Ano po ang update kung mapupunduhan ang pagbibigay ng 10K ayuda po? Well, Aksyon Art, di ba, ang biblical principle na tinuro sa atin mula sa pagkabata natin, di ba, yung kung anong ating itatanim, yan ang ating anihin. Whatever we sow, we shall reap, no? So, it's so urgent that bantayan natin at tutukan yung budget because marami sa mga nawalan ng trabaho at mga negosyong nalugi will find answers depending on what kind of budget we have. So, good news muna, no? The good news is 554 billion of the 5 trillion budget will go to some form of assistance sa publiko, whether sa medical, sa 4Ps, sa DSWD, sa DTI, sa DOLE, no? The bad news is that inilagay ito sa kanya-kanyang departamento pa rin and medyo pre-pandemic yung style ng mga requirements. So, hindi po madali na i-access ng ating mga kababayan. Another good news is lumaki yung mga pondo. So like yung tupad, not only did they extend it to more than 15 days with minimum wage, but from 19 billion, 34 billion na. And let's say DOTR, from 3 billion yung service contracting para sa mga tricycle at jeepney drivers, di ba? Yung parang pag naglilibre hatid sila, 10 billion na ngayon, no? Ganun din sa DSWD, yung AX nila from 23 billion to 36 billion. Ang problema, Action Art, is that mas madali talaga yung sa Bayanihan 1 na ibigay sa LGU and then i-distribute per family. So what I'm proposing is that 200 billion nung 554 billion na to, indirekta na sa tao para lahat ng pamilya may 10,000 na. Okay. Alam nating maraming mga programang gobyerno, no, na nagbibigay ng ayuda sa ating mga kababayan, ngunit madalas po kaming nakakatanggap ng mga reklamo na hindi nila nararamdaman ang benepisyo dala ng programang ito. Ano po ang dahilan bakit hindi nakakaabot sa karamihan ang mga programang ito? Naintindihan ko yung tanong mo, Art, kasi whether yung mga anchor katulad ninyo or mga mayors or whether yung mga religious leaders, no, yung mga pare, pastor, imam na nakakausap ko, sa panahon ng desperate ang tao, kanya-kanya ang tinatakbuhan, di ba? Yung paghingi ng tulong. So, nagugulat nga yung mga kakwentuhan ko, whether sa media o pastor, pare o imam,
sa dami ng programa ng gobyerno at sa laki ng pondo. But it's difficult to access it, no? The problem nga kasi, Action Art, is that pre-pandemic kasi, isolated yung mga problema. So for example, kung sa Iloilo or sa Bacolod, sa Dumaguete, may nagsara na kumpanya, 501,000 employees, it's easy for DOLE to target them and to give them whether 30 days or 60 days habang naghahanap ng bagong trabaho. Or for example, may bagyo, kahit isang region yung tinamaan, kaya ng DSWD with the LGU. Ang problema ngayon, buong Pilipinas, buong mundo, may pandemic. So that's why ang nagiging major problem natin, kaya hindi nadadama ng tao, yung red tape dahil nga pre-pandemic pa rin ang sistema. That's why I actually propose a system na pang-pandemic, which is may QR code, house to house, at saka yung paggamit ng LGU katulad sa Bayanihan 1 sa pag-distribute ng ayuda para lahat makatanggap directly. Opo. Patuloy nyo pong tinutulan ang isabong at tinawag nyo pa itong bagong pandemya na kaharapin ng bansa. Bakit nyo po ito nasabi? Well, Art, di ba nung bata tayo, minsan lolokohin ka ng teacher mo o ng magulang, sasabihin, guwapo ka sana, kaya lang sama ng ugali mo, di ba? So, ganun din sa, di ba, ganun din sa ekonomiya natin eh. We're teaching people to work harder, to work smarter. We're asking people yung dignity ng trabaho nila, to do their best, to grow the economy, grow businesses para lahat ng tao makaprovide sa pamilya. And of course, we're asking employers to be reasonable para may oras sa pamilya. Kaya lang, itong sugal, lalo pag addictive, nakakasira to. So, you know, we already have bingo, loto, casino, sabungan, na you can go to physically, di ba? At it's between you and your family or yung sarili mong disiplina. Pero pag sa internet mo nilagay yung sugal, i-casino, i-sabong, o kahit anong i-poker, di ba? Slot machines, di ba? Mangyayari po niyan, kahit nasa simbahan ka, nasa trabaho ka, security guard ka, nagbabantay ka ng factory, tricycle driver, naghihintay ka ng batang hatid sa school, yan ang ginagawa mo, masisira natin values natin. So even sa DepEd, how do you teach young people to work harder kung nakikita nila yung kuya nila o tatay nila na tambay na lang kasi malaki pinapanalo sa isabong? Alam naman natin, iilan nang nananalo dyan. Talagang mas marami ang natatalo at yung mayaman talaga, yung kapitalista. No? So I'm hoping that we look at values as much as the economy. Maliit ang kikitain ng gobyerno dyan, pero magiging bagong pandemic to pagka maraming na-addict dyan. Opo. Sir, maraming salamat for the time. Ano ho ang ibilin o ano ho ang mensahe ninyo sa mga taga Bacolod, taga Negros at mga online viewers po natin sa FB po? Well, ang mga Ilonggo, hindi lang po yung malambing, yan po ay makadiyos, yan po ay puno ng pag-asa. So I just like to encourage everyone, kahit anong hirap ng buhay, wag mawala ng pag-asa. May Panginoon tayo ng puno ng pag-asa. In fact, magpagamit tayo sa Panginoon. Let's help others, no? Bayanihan, whether talent natin, whether resources. There's so much we can do together. So ako, pinagdadasal ko talaga Action Art na maging masaya naman ang Pasko ng bawat Pilipino, given yung almost 2 years na sa pinagdaanan. So that can come true kung magbabayanihan talaga tayo. Tulong-tulong po. Karamihan po ng taga Negros ay talagang ini-expect yung pagbisita po ninyo dito po. Opo, excited po bumisita. So, inaano lang po namin yung protocols at saka talagang bumaba yung cases. Kaya kanina nga off the air, kinakamusta ko, kamusta na kayo dyan, yung bakuna, yung ano. But hopefully po makabisita sa lalong madaling panahon. On that note, Mr. Speaker, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Ingat po palagi. Maraming salamat. God bless you po. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Ayos si former Senator and former House Speaker Alan Peter Cayetano. Aksyon Hotline! Kay Primo Benito Magbanwada, no, sa kawayan may agad na sa imo upod kita tay 6 ga monitor sila.
Ayos, salamat gid ang iba nga mensahe karon dudugay. May-ari na kita, winner. Kinatawgan na naton para nga makabato naman sang 500 pesos na nagapadayon nga sa pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod. Sa inyo katimprano pa nga pagpamaskwa nga aton igatag sa inyo para nga at least may gamiton kita. Nowadays ka kuan gyapon, no, kapigado gid gyapon sang pangabuhi. Kumusta mga taxi drivers, mga jeepney drivers? Di kay ginkakas na ang mga barrier sa salakyan, mga plastic barrier, bla kumusta? Nag-improve gin man ang inyo biyahe? Hotline! Pero dire kita anay sa aton sa Pamaskwa promo. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yay! Merry Christmas! Ari na sa aton nga linya mapalaron nga winner today. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Oh, mayong buntag, ma'am. Hello, mayong aga. May buntag. Oh, mayong buntag. Sino gani palihog, ma'am? Si Lucy Labonita. Lucy Labonita. Pilang edad naton? 54. 54, taga diin ikaw gani, ma'am? Taga Lagha, Quezon, Carlos City. Sa Quezon, San Carlos City. Kumusta sa San Carlos City? Gaulan wala? Ano, sir? Gaulan da sa imo lugar? Why sumunga aga nami ang silak sa adlaw? Wala. Ati, very good, very good. Nay, ikaw mapalaron nga winner naton nga tagan sa 500 pesos. Isa lang akon sining ayon sa imo. Ano ganing extra namon dire sa Aksyon Radio Bacolod nang matapos bla report ang reporter kag ang anchor ang extra naton una sa balita, una sa aksyon. Anong sugpon gani? Aksyon Bacolod City. Sa Bacolod Aksyon Radio. Mo na. Sige. Nanay Lucy, nay, hulaton mo lang ang text ha, kay padala namon na si imo ang taga-admin, mapadala sang mensahe, and then, para kung paano mo ma-claim ang imo premium, ha? Hulaton mo ginanay para may reference number ka bala mag-claim ka? Sir. Yes. Kanang pwede, salod lang unta, sir, kay mabalatayan man ko, sir, hindi man ko makaklaim. I-send sa imong load. O load lang tani ba, kay Okay. Hindi man ko kaklakat. Dili ka lakaw. Lakaw. Unsakto na. Sige no problem. I-inform ta na di sa admin namon karon. Salamat gid sa imo. Congratulations, Nanay Lucy. Sige, kung ka number, tano sir, unloadan, sir. I-text mo lang karon na. Itawgan ka namon. Ma-communicate kami sa imo da. Kung din nga number ang tawgan, ilodan sa imo, ha? Gitawagan naman ang ka number na akong, sir. Ate, sige. Ma'am, itawgan ka lang namon da karon kung diin gid ang ilodan. Salamat gid. Congratulations. Madamo gid salamat sa Aksyon Radio. Salamat. Congratulations. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Aksyon Hotline. Ayos ikaw na bahala diha, JM. Okay, Cebuano man lagi ni JM. Ang aton winner hindi siya makakadto no sa pwede naton kung tani ginapadala ini. Bangod man sang protocol no nga why pa naton ginaalaw gid ang aton nga mga listeners nga magsaka diri sa studio kag personal nga magkuasing na premium ginapadala namon ina sa inyo. Galing kiti gayos nanay. Ya pwede lang load, kini ko kalindi. No problema, ipadala ina sang admin. Alas 9:02. Aksyon Hotline 2006 Golden Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anyong kalintangan. Responsable at ang balita kagdali nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang iyong kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis,
The result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Cunipo, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:21, last and final stretch sa aton sining nga pagpangalagad. Karon na lang ni gurong update dira sa nagluntad nga stabbing incident bala no sa barangay Tanghob, subo-subo man ni. Manduwa ka mga minors ang involved. Ang ginalinan sa away nila ining mga sa social media bala nagpost binastos nga daw gin kapikon no sang isa diri sa ila ti nagsugataay nagsumalangay ang ilabanas ang natabo patay ang 13 years old ang nagbuno siya 18 anyos ay nahano ini man ti kabay pa nga kuan ini no matalupangdan ini sa mga parents. Amo na kung kaisang social media ang guidance sa mga ginikanan kinanglanon man Aksyon Hotline. Bisan ang bata mo kung pabayan mo lang nga nakababa diya sa social media kadelikado man amo ning mga konsekwensya nga tubangon bla ti subo-subo ini kay ti daw ang balita patay gid ang victim no dira sa area sa Barangay Tanghob. Ipa-check ta lang nagkaroon na ang update sini sa BCPO with Aksyon Eric or sa patrol basi makuha nila ni ining balita karon kay kahapon pa ni nagluntad ang insidente no. Ang balita dire daw naglain ang buot sang isa di kay bangod sa post bla sa Facebook tigaling sa mo na
dapat siguro may kuangin, no? Maistoryahan anay ni kay kabudlay nga I speak ang gamit, tiway gani ma-recover mo. Ang namin nga balita, subong BCPO may bago nga patrol car alin sa National Headquarters, pero ang turnover tigin paagi sa Police Regional Office 6. At least may i-utilize naman ang BCPO. Amo nang maayong nga balita. Iyado ka buina subong ang aton Chief of Police diri sa Bacolod City. Parang ang mobility sa police tabla, kabalo ka, amo nang isa sang makabulig no? Sa mga operations ng police. Kay anon mo na kalagas karon kung may ara sang suspect kag may crime, kunina yang imo salakyan abi. Online sa Hotline. Joining us this morning is the head of the BCPO. We have Police Colonel Joseph Thomas Martir sa aton nga linya. Sir, good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa avid listeners ng Aksyon Radio. Salamat gid sa time, sir. Pila ka bilog ning patrol car nga bag-o nga ginhatag sa BCPO? So far, may isa ta Aksyon Art, bag-o ganino do Toyota Hilux nga back-to-back from the regional office, ginkuha to namon, and subong gin-detail namon ang bagong patrol car sa aton Bacolod City Mobile Force Company, no, to augment sa aton mga visibility efforts diri sa Bacolod City. At least may utilize kita. Nami giman ko bagong patrol car mo kay ang mobility niya blang kuning kaso ginman may ginapangayo, may mga magluntad nga problema, may respondihan dasig dayon. Yes, actually, kinanglan na gid mobility, no, considering medyo kulang gid ang aton pulis diri sa Bacolod City. In fact, ang aton mga daan gani nga patrol ginatinguan ko gid nga ginapa-repair ta gid sa mga station commanders pa, ginabubutangan ko gid blinkers para layo pakita na. Ang mga would-be criminals, layo pakita na nila nga blinker aton patrol. Galing kay kung blinker layo pa to ng kriminal, ma-aware man, ma-alarma man siling niya, pulis, nago ta. Yes, actually, mula na at least hindi sila mag-commit krimen. Otherwise, madapagod sila. Gani. Pero anyway, so far, subong tanan nga mga police station, ta sir, kuan man, no? Ang ilang mga patrol cars, ang ibang dog, lima gani, kuan man, nag-operate man gyapon? Yes, actually, may araman tangang double bago pa, may araman nga daw na daanan. But hopefully, basit makabaton man ta bago nga patrol car from the LGU. Hopefully, basit before the end of the year, basit yara na. Gani man, so good thing amo na, no? Nami gid man kay ti ang direktor ta sa regional subong halin man dingan sa BCPO kung may mga kaayuhan nga mahatag diri sa aton, at least kaintindi siya kung anong kinanglanon diri kay diri man siya nagalin. Yes, actually, amo man ang focus ni aton RD kay diri siya nagalin, teknip salamat ko nga tagaan diri isa. And within my 2 months stay here, no, wala pa 2 months, duwa na ka patrol ang nag-abot din, isa para sa city director from aton generous stakeholder, and subong may arak naman tabagong back-to-back patrol. Hopefully madugangan pa before the end of the year. Now, ano sir ang specific gid nga ginhatag nga mandate o ang ginhatag instruction sa regional director sa imo lately? Yes, ang ano ni RD gusto niya gid na visible ang aton police. Amo gid na siya kay way back before sang diri pa na siya, gusto niya makita kitang police na dalan. So anyway, good luck sa inyo, kagkabay pa makabulig ini sa mobility sa aton sininga team. Parang manuging ampot nga dan eleksyon ang libutay bla kag ang himuon ta nga pag-respond no sa mga nagaluntad nga mga insidente, Colonel. Yes, actually, we have to maximize our visibility efforts na gapalapit na itong election to ensure the safety and security of all candidates, family employees, and of course, mga supporters. Ang isa lang galing diri do, liwat naman nga lately, perti congratulations sa inyo kay kadamo sa mga operations sa drugs. Tiyamakon mo do, mga sobra media million na recover sa separate or two operations? Yes, aton art, no, aton mga station commanders, aton mga operatives, paninguha gid maya to madakot tagid ni tanan ng mga personalities dire para magtawhayan aton city.
Sige, Colonel, sa mga bakulunon nga naga-monitor subong kay ti health protocol kundi ka mo yung nagapatuman do why naging man masyado ga pinasaway sa no? Yes, Aksyon Art, sige yapon, gina-intensify yapon namon, especially ang curfew kung gabi, distancing and wearing of face mask. Gina-intensify yapon namon, damo yapon na dakop every night to ensure na lang na hindi na gid mag-spread liwat ang aton COVID-19. Aha, pero ang BCP o why gin man lately sa mga cases yung nag-positive kay sumundo ka jutay na balang sang case ang Bacolod? Yes, ang BCPO, Aksyon Art, ang last pa 168 with the 0 death. Tapos subong wala na kami positive. Ate, sige. Good luck, kid, Colonel Martir. Congratulations sa inyo. Kag keep it up. Halin diri sa amon sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat, good morning. Thank you, Aksyon Art. Mabuhay ang Aksyon Radio. Action Hotline! May bagos lang patrol no? Kabay pa madugangan ni kabalo ka nami gidman ang patrol car mo bago para magresponde kabalamda sigaw. Action Hotline! Siga, good morning Landra kay Sinayda Magluyan, Roy Ilazar, Kath Turtle, Emilia de Lima, Seras Pil, Yol Iaim, Araman si Yod Lik Seravan, bilis ka dyan ni Guru, Joy, ang ngalan, Inday Manaluto, kag si Dave Alisti, Ray Cuaros, Imbong Jocampo sa Maaw, si Ruel Galora, kag Michael Caro, Araman Jocelyn Partidas. Morning, manggalimay lang pagmonitor kay Kasa Romer Arsaga, no? Kas, regard Sandra sa pamilya nga naga-monitor, no? Ivan Patricio, Sinaida Sibata, kag Catherine Duca, Pelton Lipura, kuno salamat man, kag Lynn Salanap. O sige, nagapalabot kita gali sa aton pagbuylog sa kalisod no, ni Aksyon Rex Cantong, our deepest sympathy and prayers salin sa imo diri pamilya sa Aksyon Radio Bacolod na sa pagtaliwan sa niya sining Iloy. Aksyon Rex, condolence salin diri sa amon. Why na kita galing time diri sa aton sining pagpangalagad, ang reminder ko lang sa mga kaaksyon naton, di ka mo magkalipat. Amo ni nga tiyempo nga Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Aksyon Hotline. Why na to time diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Ako naman Aksyon Art Tayhopon saying thank you for joining the show. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.